Sa Good Vibes, ginpakita na sang tagsa ka participating nga barangay ang ilang nga maskara kag costume para sa arena kag street dance competition. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kuntipunon ang tanan nga mga representatives ng 17 tanan ka mga barangay nga nagpasakop sa arena and street dance competition, masalaan mo nga inina ang adlaw sa kompetisyon. Kahapon, ginparada na ang ilang mga maskara kag costume sa Robinson's Place, Bacolod. Mas colorful, mas matahom, mas makalilingaw ang costumes sa liwat nga pagbalik sa Mascara Festival sini nga tuig. Kada barangay, gitagaan sang tion nga makapasundayag sa ilang mga maskara kag costume. Ang mga kabarangay nagpakita man sa ilang suporta sa ilang mga dancers. Sining nga tuig, 500,000 pesos ang ginhatag ng suporta sa mga participating barangays para mas mapatahong kag panamion pagid ang ilang mga entry sa ginakabig nga grandest Mascara Festival.